ang nagpatay kung hindi gid man sila ang may kaymuan sini, no? Samtang sa patrol nga balita, barangay official sang barangay 14, syudad sang Bacolod, nagkasubo sa pagtaliwan ni Kagawad Rolly J. Marter. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa balita naman sa syudad sang Sagay, yara sa top 2 most wanted person, pangatubang sa kasong pagpatay, 28 na katuigo, nga nagapanago arestado sang kapulisan. Igabalita na ni Aksyon Roger Gotib karon dugay-dugay. Samtang balita naman sa kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito, sospek sa pagpatay sa manugkahoy sa barangay Buenavista sa Banwa sang Calatrava na kilala na. Grabe manino, duwa maning patay ho. Samtang sa ikatatlong distrito, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, Cloa Holder, nagapilar nga kuntani, iyan ang makuhang duta nga ginaward sa ila sang gobyerno. Samtang sa balita nasyonal, Miss India ginkoronahan bilang 2021 Miss You. Kag kalakiban DSWD may 950 million pesos nga balor sang relief goods kag standby fund para sa bagyo. Kag DILG magapagwas ang campaign guidelines para sa LGUs. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diniginamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaksonta, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sa aton sining pagpangalagad. Liog lang ta share kag like sa aton sining program. Tapos ang mensahe ninyo, liog lang tayo padala ninyo dara sa aton sining chat group, no? Chat room, no? Sige, kay tirahon tayo na dugay-dugay, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang yari ng resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o Kunestiel sa sining adlaw, mga kaaksyon, sang Monday, December 13, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 23 kag 6 liwat 23 and 6. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta, dali gid lang ha, kay tirahon ta ini. Sa ato sining mga kaaksyon sa mga nag-likes kag nag-share kay Atia Kim Eriman, may lang pamati kay Mr. Milili Oligo, Ana Sinoro, Maria Teresa Hofilinia, Alex Montesa, Huma Lumina, kay Mama Jeanette and Baryoga Ray, kag lakipman sa kay Martin Aliling, Josephine Celeste Taico, Romulo Villases Castellanes, sa kay Kisha Blas, Krisha Blas, kay Tomas Bronyola, Roy Linda, and Aprek Mandi Oya, no? Emily Hindrala, may lang pamati Emily Hindrala, Rodora Sioco, and Didi Laos, kay Nolfo Dormentes, Arnel po di Samparado, Cady Laurelia, no? May lang pamati Cady Laurelia, and Amado Ladua Jr., kag Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Mary Grace Eugenio Fermin, ga monitor na sa sining mga inuras. And Roy Lindara naman, no? May lang pamati. And sa kay Tom Eric, may lang monitor Tom Eric. Sa kay Liberty Binitin Obaldo,
Valencia Kinet, kay Leonor Regby Aragravante, kay Roslyn Baldisimo, may lang nga pag-monitor. And likewise, aton sining nga mga kauturan kay Josephine Celeste Taycuara naman, no? And may lang nga pagpamati sa kay dali lang, no? Sa Celine Holmes, gina-shootout lang sa mga anak ni Rosalind Bison kaya sa iya pamilya sa Calatrava, no? Salamat gid, Madam Virginia San Antonio Olpenda. And Teresa Hofilinia, may lang nga pagpamati di Laos. Kay Valencia Kineto Malumina, J.R. Mainit Rihon, Tomas Bronyola, kay Jonilo Ismilanan Gonzales, no? Monitor man si Jonilo Ismilanan Gonzales, kay Mary Grace New Ferminara naman, Barrio Garay. Salamat gid, no? Ayos, sige, na palang ninging bukada sa atong sining nga pagpanamyaw sa inyo mga kaaksyon. Karon dugay-dugay lang ang iban pagida. Matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kujik, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sa Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 na nga oras, daligi lang Aksyon Alvin Grabas, standby sa aton sining patrol, no? Life extension.
Nasa tamang serbisyo. Katuan tanang pinaka-latest mayaring pananawan ng barangay kapitan sang barangay 14 angot sa sining paggalutang blaho kay kagawad Roll. Ambot kun Roll ini kun Roll J. Marter no sang barangay 14 nga ginlutang ni sa may Vista Alegre nakaligad nga Sabado sang gabi no. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, isa ka emergency session ang paghahiwaton karon sa hapon sa mga barangay official sa barangay 14 agud istoryahan ang pila ka mga tikang kag kung ano pagit ang mabulig sang konseho sa napatay nga kagawad nga si kagawad Rule J. Martir alias kagawad Tikboy. Mas kilala ni siya Action Rex nga kagawad Tikboy nga ginaluthang tubtob mapatay tinalikdan nga Sabado sa Sagwa sa nga ila sining nga puluyan dira sa Lumina Subdivision. Roll gali ni ngalan niya si Roll J. Marter. Yes, Action alias Rex. kagawad Tikboy. Yes, sir. Oh, mas kilala siya Action Rex. Number ano ni siya nga kagawad sa barangay 14? Number 5. Oh, number 5 siya nga kagawad. Kagina Aksyon na Rex sa pagpakikangot man naton kagina kay punong barangay Carl John Magno. Iya ginlaragway ining si kagawad bilang isa ka babuot nga barangay official sa ila barangay. Hipuson lang ni siya Aksyon na Rex. Kag mahilig ni siya sa sports. Kung sa ila barangay kung may mga paliga, siya gidyang nagapanguna kag mas nalipay niya kay makitaan ni mga kabataan nga nagahampang gid sang basketball kag siya mismo nagaupod man sa mga jóvenes para maghampang man sang basketball. Suro pagidadiri sa iya nga ini si kagawad Martir ang iya sining asawa nagaobra man sa barangay bilang isa ka BHW kag ining duha ka mag-asawa nagabulig sikreto sa ila sining constituents para buligan ini mga nagakinahanglan bala, especially kung may mga emergency kag mga bululigan kung may napatay ara man sila dira. Nawadog ang pagidiri ni Magno. Madugay niya nagid kilala ining si Martir kay halin pa sang kagawad ini si kapitan tubtub nangin kapitan pagid siya permi na sila upod Aksyon na Rex and hipuson ini nga klase nga barangay official even sa ila sini nga mga sesyon bala kung suro gani sa iya magpangamuyo na huya pag magpangamuyo siya kay gaya hipuson but suno sa iya maayo ini nga kagawad. Ang nalagyan sini ni kagawad Martir nakaagi gali ni siya porter Action Rex sa Bredco Port until such time nga siya mismo ang nanubli sa negosyo sang iya sini nga amay nga si KM Manpower Services dira sa Bredco nga naga-provide sang mga men sa mga international cargo vessels para mag-unload sang mga bugas, umay, kalamay, simento kag iban pa. Now, nakibot gid lamang siya Aksyon na Rex ini si kapitan matapos gid palabot gid ang impormasyon nga natiruhan sang Sabado ining si kagawad Martir. That is why nga suro sa iya nga way man di kontra si kagawad Martir sa ila sining barangay way man gani siya nakabaton sang impormasyon nga involved si Martir sa iban pang sa illegal nga transaksyon. That is why sa karon suro sa iya nagapangabay gid no ang barangay official sa barangay 14 ang sa mga kapulisan sa police station number 7 nga sang isa ka madasig nga investigasyon para matagaan gid sa nga hustisya no. Why gid nakapanugid ni si kagawad sa mga upodya nga may threat sa iya or may gapamahog? Sana sa gin pamangkot taman kay kapitan kung may nabaton o kung bilang abyan-abi halin pa sang una nakabaton ni siya sang threat sa iya kabuhi pero kay kapitan Action Rex wala
wala man siya nakabaton o kung wala man nakashare sa kapitan, si kagawad sa kapitan nga na may pagpamahog sa kabuhi abi ni Martir. Dali ka. Wala man. First pa lang ning year, no, sa kagawad, no? Yes, first term niya pa lang Aksyon na Rex, first term niya pa lang ni although hindi sila of the night to kay sa piyak siya nga grupo abi Sa piyak ning grupo si kagawad. sa piyak siya nga grupo kag naghimo man sa nga grupo abi si kapitan pero suno sa iya pagpungko nila the moment nga pagpungko nila ang ila sining relasyon masyado ka good kid kaayo kay family friend niya gali ni Aksyon na Rex ining si kagawad Martir. Ari ang pahayag ni Kapitan Magno. Nakasubok iti ay kay si kagawatik boy Marter very friends sinasakon sa pamilya ko kapag udog na namon as approaching ang mga tuig nagtatambo so do ang amon nga pag inupod do maglulutot kami sa barangay. Si kagawatik boy isa na sa maayo nga tao sa isa good husband and a good father sa iyang mga kabataan. Nag-generate na siya sa income niya, ginamang budlayan niya, isa na siya sa porter sa baybay. Before na siya nag-assume sa negosyo niya, may nagkaliwan man to. So siya na nag-apyot. Ang iya asawa, isa naka-BHW ko, obra sa health center, ang Bulig na siya sa kundi, pero may nagsama ka, mahipos man nga asawa. Nga doon, ready lang, lababol man asawa. So mula na, ang nakibot lang ko sa natabo, pagtawag ng kagawad sa ako, nung pod kong kagawad niya balyar, nga kap, si kagawad tigbagin tiro. Nakibutan siya, masyakigit kaya, siyempre, wala kaya ka naman mo, ano daw mga speculation, naging tiro, sabi, anong salaya, sa to say nga, ano ang ginalina sa iya pagkamatayon. Ang muna na question mark sa mga pinsar, sa ako council, nga abi nga amo na siya, kag wala mga may nakita nga malain siya nga tao. So, ang may behind that, so wala nagituya sa ibang pangyayang bakit ka tikboy, pati sa kung sa sulod sa barangay, maayo kasi yung tao. Wala man siya sa record diri sa barangay nga may kontra siya o itaho siya. Sa records sa barangay, kasi siya ng chairman sa nga ako chairman sa peace in order ko. Pero usually daw wala man siya sa kontra, kay nababol ka tao gani, kapaumod lang sa perme. Kag isa pa, kung nakita niya sa personal storya, siya wala sa katikam sa bayan. Kag wala man siya may ginabasa ako nga ginpahog sa. Ang ginabali man sa ako niya, naglayong balay ko subo. Iluminan ako from center of the city, ito na ko sa bukid. Aksyon na Rex, kabangyo lamang ni sa pahayag ni Kapitan Magno. Report gikan sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din ka man sa pinaslabuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:31 ang aton oras. May connection sa may kong kolon ng manubong immunity rason nga For Christmas is tradition time. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Tapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluhanta sa Bacolod City Government Center si Aksyon Art Hopon on standby. Ini may kang tanan man sa gihapon reaksyon sang City Vice Mayor naton ti pagsolve sang kapulisan sa kasong paglutang kay kagawad Marter sang Barangay 14 ginapanawagan na ni Vice Mayor Elcid Familiaran.
Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art tay hupon Aksyon Art. Inaayo karon no kag may arason challenge si Vice Mayor Sid Pamilyaran sa pamunuan sa Bacolod City Police Office nga dapat tamdon kagatagan gid sang nagkaigo pagsulbar ang kaso nga pagpatay sa kay kagawad Tikboy Martir no nga sunod sa yati personally kilala yan ni Aksyon Rex kay sa unang tiyempo sang kapitan ni si Vice Mayor Sildra sa Barangay 13 lapitay lang na sila mo kag karamanan gali ni sang mga nagatrabaho bala sa kay kagawad Martir bisan tiyempo pa sa kamay niya dira man ang iban residente sa Barangay Barangay 13 o nagaupod man na sa may niya siguna sa may puerto. Di siling ni Vice Mayor Sid, siling nga nakibot makugani kay last October may isa ka event ka na ginupnalay sila pero personally daw ay man sila yung istorya gid nga daw ni kagawad pero siling gito ay makukbati nga ina siya daw may kontra. No, daw ay Manila may istoryan kay ti atong gatherings do social gathering nga way magginda personally sila makasugilanon. Pero ang concern rin ni Vice Mayor Sid Pamilyaran kay damo cases mo nga tiniruhay Black Rex especially nga pareho pa sila apelyido ni Sir Martir ang CD tadri sa Bacolod sila nga dapat maaktuhan ini kag matagan sa nagkaigo nga solusyon kay para at least ang publiko makasalig nga masulbar no especially nga tigkagawad sang isa ka barangay ang involved sa mga krimen. Ang iya gani man tanong nga ti pagdalon ini kay sa Presidential Council kung makisara man dira nag-attend ang BC Alcalde no sa ilang nga meeting sila nga ti tawgon ta gini nga atensyon sa Bacolod City Police Office. Yari si Vice Mayor Sid Pamilyaran. Yes, I know him, si Kagawad Tikboy, Martir, kay pitupad lang amon barangay 13, barangay 14. And that I was saddened of what happened no the other night. As always, Action Art ang crime solution importante na siya. Na-challenge nato ng kapulisan, masulbar ini ang krimen nga nato. Kaistoryahan ay kami sini October pa lang, last week of October or third week of October. Not so sure na po kuhan kami sini naka-fellowship. Daga subcontractor na support, no? Subcontractor na. Sa aton mga stevedores, so mag-dock ang mga vessels nga may kargang mga rice, abuno, siminto. So, nandraman ng mga empleyado nila sa Amon, sa Purok Boulevard. Only that, kasi ang Boulevard na the Action Arctic 1 may mix a day, no? Barangay 13, 14, 16. Amo lang parayag ni Vice Mayor Sid Pamilyaran under the watch of Colonel Martir may mga cases na rin nga naglalulantad nga di until now way pa matagan sang hustisya kung pagsulbar nga mo nang ginalauman gid. Parinti gali isang city director tani kay ti Martir ang napatay Martir man ang city director tati anong mahamba anong mahimo sinisang city director tani man? Magbuton na skirrel bagulak. Ambot kun ano nisla kay isa lang apelyido nila tuod gali o? Isa lang kapilido Taga Bacolod man is Colonel Martir. Ambot kun mag-ano nisla? Pero possibly pariente. Oo. Aling dito amo na bala ang dinakros kisa damos no may dinakros magbuton mo sa ni kompetensiya sa one ginapanginwala ya. Pero yun lang sila kung apelido. So, elator ka na. Kagang preparasyon ng SUMEX sa siling ikaduha na National Vaccination Drive. Karoon na si Dr. Chris Rongan. Anya siling aktual na numero na sa Gramon, San Fully and partially vaccinated sa Bacolod City sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at hupon magka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa hamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, nasa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Art ay hupon balita gikan sa bahin sa Bacolod City Government Center mga kaaksyon.
Sige, pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede gid. No? Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaray tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a Marlon Hinovia sa Kapitolyo, 51.80% ka mga negrense na bakunahan na sa first dose ang COVID-19 samtang 27.62% fully vaccinated na mga Aksyon kag 12 ka mga vaccination teams ipadala sa siyam ka mga LGU sa Negros Occidental sa second round sang national vaccination. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kag-ibang mga balita sa Kapitolyo pod kay Aksyon Marlon Hinovia. Sa detalye, Aksyon Mar. Karon nga agagin na presentar ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II ang ulihing datos ang gobyerno provincial. December 10, 12 noon angot sa kanamuon sa mga Negrosanon nga nabakunahan sang COVID-19 vaccines. Ang sabahin sang first dose arana sa 145,499 ka mga persona, 51.80% ina siya sa target. Ang fully vaccinated 504,213, 27.62% ina siya sa target. Ang natalana sa second dose ara sa 441,286. Ang populasyon sa Negros Occidental mga 2,607,671. Ang 70% nga target nga pakunahan kontra COVID-19 mga 1,825,370. Ang mga local government units nga mayara sang damo na nga residente nga napakunahan ang nagatanguna amo ang sunod sang Cadiz 78.42% sa first dose. Ang fully vaccinated na Manila 46.72%. Pinasundan sang Victoria City ang first dose 76.18%. Pero sabay sang fully vaccinated, ang Victoria City among may pinagamo kay may ara sa sang 56.58% na. Nasundan sang Talisay, Ibigalo na, Sagay kag Banwa sang Polo Pandan. Yari si Atty. Diaz. Subong ara natalabaw sa 51% sa target ang naubratan na. 51% of target. Cadiz sa 78.42%, at least one dose. Ang ilang fully vaccinated 36.72%. So mas taas yapon si Victorias in terms of fully vaccinated. So sa may na at least one dose taas sa buong ang percentage nga na lambot ni Cadiz City. Ang total tanga at least
naka 1 dose na, 945,499, which is 51.80%. Ang preparasyon naman sa provincial government para sa ikalawang round sa National Vaccination Days, December 15, 16, kaga 17, mayara sila sa listahan nga mga lugar nga muning padalaan sa vaccination teams halin sa Department of Health o DOH. Ang ginpili nila amo ning mga lugar nga medyo hindi mayo ang resulta sang first round sang National Vaccination Days. Amo ning diri sila nagtutok ako nag-concentrate sa papadala sang dugang nga vaccination teams. Amo ning Kabankalan may duha ka vaccination teams sa padala, duha man sa San Carlos, duha man sa Maysurat, Sambago. May tatlo gid sa kadlaw nga vaccination days. Ang sabahin sang Himamaylan, Kaubayan, si Palay, Moises Padilla, Isabela kag Banwa Santoboso, mayara sang tag-isa naman ka vaccination team nga ipadala ang provincial government. Sa luwan ko, good news sa mga mahilig maglagaw sa provincial capital, Lagon and Park. Subong ginbuksan na para sa tanan nga edad. Busalingon, ano man edad mo, pwede ka na makasunod dara sa Capitol Lagon kag halos tanan nga mga activities ang gintugutan naman inaanasaad sa ipagwa o kung ginpagwa ginpermahan na gani nga executive order ni Governor Bong Lacson kay epektibo ina Aksyon Rex bong adlaw. Fully vaccinated ka man o kung wala mabakunahan, pwede na makasunod dara sa provincial Capitol, Lagon and Park. Pero ang dapat lamang nga sundon ang 70% nga venue capacity. O 70% amo na daw galing kay daw hindi gid man pwede nga maisip ang sureksyon pilang kapasidad sa Lagon mo. Makita man naguro kung magkuanagid kung magtipon-tipon nagid damo nagid tayo parang pagsaway dara sa mga naka-duty nga gwardiya. Timing man ay karante karon sa gabi sabong may nakaplaster na Axonex nga nga tulda switch on, no? Kani nagdungan sa plaza publika o. Gani. Iring ko may mantay kadi ko nin damo diyan so rin damo to walambong mo. Si Mayor Bing sa plaza ni Blas siya ma-switch on. Dari sa provincial capital si Gov Lacson. Why hindi pa guro magkatambong si former Congressman Albi Benitez kay wala pa sa kape magkabalik diri pungsod Pilipinas ato pa sa iban nga nasyon. Manang bantayan din damo ayhan nga matambong ang plaza publika ang Sunod Aksyon Rex nag-inisip niya mo kung pila ka bilog ang lights mo. Mga lidibo ka lights. Diri sa provincial capital duway ko no isip-isip. Ang ginulat niya ang anunsyo sa kantidad sa additional bonus. Kaya ginulat ni Aksyon Rex sa mga capital employees. No? Tiyara preparado na ho. Ang naglulagaw ko to, nagpulo picture ko to, at so magbalik na rin sa stasyon. Mga stars damo man kung isipon mo, yawan ka man kaisip, lidibo man. Wala na karon sa alas 6, kung nato ang tutuod ng itsura sang Lagon, sa probinsya Capitol, kag kung ano naman ang itsura sa plaza publika. Balikan tabi si Ator de Diaz Angot Sari. Ang gali ang Lagoon will be in-issue na ni Govang Executive Order opening the Lagoon to all persons of all ages starting today and 70% capacity. Ang curfew hours sa province which is 10 o'clock. So we can be sure exercise whatever pwede na. Ang curfew ko ng Sorex 11 na sa, no? Kay manting Lago na sa Bacolod City mo, no? 11 o'clock kabay ang curfew hours sa Bacolod City. So 11 until 11 o'clock na siya, no? Ang pwede ang tugutan nga makasulod pakalagaw ang public dara sa may provincial capital Lagun. Panpiting balita sa bayan sang Capitol, mayaran na sang pa-take off kung pasumpa si Gov Lacson bilang full capacity na, full time na ang bag-o nga provincial treasurer sa Kapitolyo.
Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovoya. Mga kaaksyon din ka mga bayan sa Pinas. Labutan ka sa amon balita kay serbisyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:48 aton oras, daligid lang sa kay Aksyon Brian Morden. Mga kaaksyon, may tisianay, kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Jonathan Rinaxi, no? May lang nga pamati, shout out lang sa pamilya Iskaner galini, sa Purok Durar og Barangay Mailom, Bago City. Salamat gid Jonathan Iskaner, no? And Inday Blaza, may lang nga monitor Christine Minyes Villalobos, and Lunela Tarusan, dira sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? Kay Jocelyn, may lang nga pamati. Angela Gayundato Castillo sa Bangato Tong Barangay Filisa, may lang nga monitor. Kay Bibi Gregorio Yolo dira sa poblasyon DSB ga monitor man, may lang nga pamati. Neil Brian Balues, may lang nga monitor sa kay Ma'am Imelda Lucasan Fortunado dira sa Barangay Agisan, Himamaylan. Salamat gid Neil Brian Balues. Kativir, may lang pag-monitora. Joseph Pacifico dira sa San Enrique, sa Mayor's Office dira, may lang pamati kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Richelle Espinosa, Carla Selva, kag Killer Abada, no?
Salamat gidalin sa kay Joseph Pacifico ang panamyaw. Kay Dino Alik, may lang pag pamati, Dino Alik, kay Jerry Mac Horkin, dira sa Manapla, sa Palapala, Barangay 2. May lang pag pamati, Jerry Mac Horkin, no? Ga-monitor si Jerry Mac, kag sa bugos nga pamilyada, kag sa mga kakilala nato, no? May lang pag pamati. Georgia Gargasiran, may lang pag monitor, Madam Georgia Gargasiran, kag kay Veronica Santillan Manukan, salamat sa panyaga, Veronica. Salamat gid. Thank you man Jonathan, salamat gid Jonathan. Ayos. Sige. Karon naman ang iba na mahinang kalaban. Sige, dali gid lang standby anay mga ka-aksyon. Matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gilamang madugay. For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya okay, tinagaman. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong nakahintangan, responsable ang pagbalita, kagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati... Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong kikilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad, may lang pagpamati kay paring Alan Navales kag John Cordoba sang Patdan Boys. Puerting Patdan Boys ba? Katuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa sunod sang Kabangkalan, tricycle driver ho ginlutang bangod sa away sa luta ni. Kag pinaka-latest nga investigasyon sa Himamaylan City PNP angot sa pagpatay sang casual employee ho ginaligar nga NPA kuno. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex, naging critical ang situation sa isa ka tricycle driver matapos nga ginuthang sa iyaman ang mismong kakilala dira sa may area sa Purok Masinadyahon, Barangay Biniquel, Siyudad sang Kabangkalan, mga alas 6:30 kagabi. Ining biktima kilala sa kay Sammy Villanueva, 49 anyos, may asawa kag ang suspitsado diri nga ginatudlo amo naman si Winston Roa, 46 anyos, na nagapuyo sa muman nga barangay. Sa pagpangusisa diri sa Kabangkalan PNP sa pagpalayag diri ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, ang hepe sang nasabit nga kapulisan, ining duha may ara na sang inaway angot sa duta nila, pero sunod sa pulis way paginihibalaan kung ano ang mga istorya sining ila kapag inaway. So kagabi ining duha nagkilit anay dira sa barangay, kag naghagyatanay, naglalisay, may komosyon nga natabo. Ang ining biktima nagkuha sang binangon, kag pagkakita sining suspitsado nga mabinangon, nagkuha man siya sang armas luthang. Kag way na sang damo pangistorya iya ini ginluthang gilayon igo sa dughan. Pagkatapos ni katambagan connection Rex kag ang biktima gindala sa ospital, ining suspitsado voluntaryo nga nagsungka sa kapulisan, dala ang iya sining nga kalibre nga gingamit. So karon ang kaso nga tubangon niya sini frustrated homicide kag ang pagupot niya sang armas nga wala sang nagakaigo nga dokumento. May harap na si Samuel Villanueva, dito man sa Puro Posible Musing Nagyahon, Barangay Biniquel. Kaya nga itong siya kasuspect, yung amali si Winston Roa. Taga dito man, so according sa aming initial investigation, nagkagsanay silang dalawa dito sa barangay, then para may harap na sila conflict kanito sa una, do sa tabla. Then nagkaroon sila sang heated confrontation. And then according dun sa mga witnessman na nagkuha ng uno, isang si
ang biktima na si Sammy Villanueva kada try niya na malabunso si ang suspect na si Wilson. So, apan si nga mayroon nalabulot to si ang biktima na turuan, sunod sa dalay itong si Wilson, then apparently gintiro niya yun si Sammy. Ang napalayag sang hepe sang kabantalan PNP samtang ginfollow-up na kanining pagpatay sa isa ka empleyado sang Himamaylan City Hall, isa ka casual employee ini nga mo si Ilme Pacheco sa nagligad nga adlaw. Sunod din sa kay Police Captain Romulo Hipilango, ang Deputy Chief of Police ang Himamaylan PNP. Ining si Pacheco anay miyembro gali ini sang CAFGO. So isa na karon sa ginatutukan nila nga imbestigahan matapos ngini siya ginluthang dra sa area sang iya mismo barangay Sitio Cantupa, barangay Buenavista. And ang ginatudlo diri nga mga suspitsado tatlo. Isa sa tatlo diri na kilala sa ngalan nga si Ruel Dira alias Jack, ini allegedly among miyembro sang NPA. So no, sa report nga nabaton sa kapulisan pero why sila naghahatag sa conclusion dira kay padayon pa ng investigation. Atong duha way panagkilala, so padayon pa karon ang ila sini nga pag-imbestigar angot sini. Kung ano ang motibo, ang pulis mismo wala pagid sa may palayag kay ni si Pacheco dugay naman nga hindi aktibo sa CAFGO, amo na nga nagatrabaho siya sa Himamaylan City Hall kag sa natabo ining paggaluthang sa iya. Dili siya nagkuan gid lamang piyak-piyak sang kawayan, dinawag ini sa tatlo ka mga persona kag isa diri among nagluthang siya samtang ini siya ang panglakaton padulong sining tatlo nga nagtawag sa iya. Yari si Hipilango angon sini. Matino siya tapang hindi ba siya drug personality. Okay. So magluwas sir nga G, o siya ano pwede ba niya nga sideline sir ba? Nga pwede maangot sir. Hindi pa naman pinapagalaman ang pag-interview na iyang asawa kasi natin ma-predict kita na away o lang kasi kita ang mga kailangan ng gulo pero ginatanaw ka na. So kaya ang suspect sir na kilala naging ma-discern no? Ang na? Sir, may mga information nga alleged NPA sila sir? Hindi tatlo sir? Ang hindi kami na-confirm pero ano siya, well, alleged na lang yapon pero allegedly ko members siya ng CPNPA. Okay. Aksyon next sa palayag ni Hipilango angot sini. Mga balita gikan sa Nofo, ini sa Aksyon Brian mo din nag-report mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon serbisyo kag balita. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo. Isunod ta gilayon ang BCPO maki-update kita. Angot sa sining ginalantaw sang kapulisan sa Police Station 2. Tatlo ka ang guluning pagluthang kagabi sa isa ka residente sa Barangay 2. Ang biktima padayon pa nga ginabulong sa ospital. Ang kaundan sining balita upod kay Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Eric. Merry Christmas. And Ayo di purma. Oh yeah. Sumpunan ta lang ka. Diin na kamo. Ang unang hindi ko masabat ya. Amatabang ta kamo, no? Matamat na kamo. Pamaskuhan niyo sa amon ni Aksyon Rex. Amat-amato niyo na, no? Ayo di purma. Ako na nga makapadala. Thank you. Daw laya. Laya ang kuan nila guro pag-ihos. Away pa guro. Nila. Away pa kayang chimpo mo na ginahulat lang ang stove lang ka timing la. Gani. Ang iba na mapadala na before Christmas sa 24. Ang iba na sa 25 kaya sa adlaw kaya sa Ibang gani sa pizza dos na. Ano na yaman? January to eh. Ayo di purma. Well,
Way kaso kay may 3 kings pa man May January 6 pa man. Kung hindi laban matapos sa Pasko kag sa New Year, kundi sa 3 kings. Ay, kabay pa. Oo. Sige na, wala mangin positibo ka. Action Rex sa tanan nga bagay. Hindi ka mangin negatibo. Way kita na? Ara na kay Marne. Ayo di purma. Titirahon ka nagkaroon to dugay-dugay. Excited na eh. Excited na si Action Rex kasi Action Eric. Karon dugay-dugay Oo, dugay-dugay ara nang kayuhan ta. Alam mo talaga chimpo daw. Sige kay daw lang ko sa chimpo. Kaya ko to parang pulis si Marne mo. Di anay. Siya mo gani na nga silikod sa sigon tani para nga makahingaga ko sa tayo, no? Wala siyang wala siyang sablag ang pagsulod mo, no? Ay, karon lang ay. Gani karon ng Barney puli ano? Kay ma-research ko ta sigon tani, no? Ang ato nga report. Anyway, Rex ang biktima ara gyapon dira sa may Corazon Occidental Monterrey Memorial Regional Hospital sa Mayor Surgical Ward amat-amat nga nagka-recover. Although nga siling ni Police Captain Paul Benson Pindo ng Hepe sa Station Number 2 may mga tubo nga ginabutang sa lawas ang biktima kaya medyo malulubha maning pulas ka ng kunyari sa may nawala nga porsyon sa iya sining mata ang igo sa lutang. No? We are referring sa kay Jason Olvidado alias Langgok, 30 anyos, soltero, kaga pumuluyo sa Purok ng Pirong Barangay 2 nga dira man siya mismo gintiro sa bomba sang tubig sa diri siya ang nagadali-dali man panghimo sa ila sining agin panglaba sa iya sining living partner sa matabo bali ang pagluthang sining duha ka mga persona. Actually isa rin sa duha mo ang nagtiro sa iya Action Rex, no? Hindi pa tababal kung anong klase sang armas lutang kay gina pa-verify pa to sa Soko kung anong armas lutang ang gingamit sa paglutang kay Jason Olvidado nga kung tani pasundan pa rin tani sa isa pa ka suspect Action Rex galing kiti may mga nagsinggitan na sa sanang lugar nga base kuno may magkalaulamit ka kabataan kay at tayo sa matabong insidente damo kabataan Action Rex mo sa sinang lugar sa diging tiro ang biktima. Nausunod sa kay Police Captain Paul Benson Pindon, may mga ginausoy ini sila dire nga mga motibo nga sarang nila posible maangot sa sining paglutang kay Jason Olvido. Yari si Police Captain Paul Benson Pindon, ang hepe sa Police Station Number 2 kung ano ang motibo kag background sang sining biktima. Background sa ngaton nga victim ni sang sining Mayo lang sang subong matuig bag-ulam ni siya kagwa sa kasong 9165 section 5 and 11 taga police station 2 man ni ang nagdakop sa iya, no. So pamagi sang plea bargaining agreement kagwa siya sang Mayo sa sining tuig. Isa pa ni ka ginalantaw namon ni motibo sa pagpatay siya kay ang daan ng mga inugot-anon or old grudges sa palibot niya, no. Kay kung lantawon naton ang anggulo pag lantawon naton ang side last year lang, no, or 2 years ago may isa kita ka murder case involved ang iya nga manghod nga si Tuto Dito Olvidado ginpatay to siya, no. So no, sa impormasyon naton nga natabo ang insidente tungod kay ginsaputi nila ang suspitsado naton. Naghimalo siguro ang suspitsado ka mutulog gilayon nga napatay man ang manghudya. So isa sa nalantaw nato ang gulo de base mga daan balang kaakid or mga paghimalos ang mga pangdaog-daog nila kay tungo base sa impormasyon sa mga palibot da sa ila panimalay damo sa kontra ni sa, no, taga damo ni sa gin pang padakit din pang kwarta din pang tunto din pang daog-daog sa isig ka pareho. So di pa nato mapatod kung sino suspitsado pero ang munang mga rason or mga motibo nga nakita naton nga may kaangtanan sa pagkalugtang siya. So ini nga pag-Action Rex kinaangot-angot ini sang atong sini ka pulisan ni Captain Pinton kundi hingid sa tatlo dire ang pinakamalapit nga posible motibo nga sarang nila ma-apply sa sining paglutang kagabi kay Jason Olvido dire sa lugar sa may Purok ng Pirong Barangay 2 sining syudad sang Bacolod. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod City Police Office sa diin ka man bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon sini nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Pagmano nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa sa BCPO naton nga balita, life extension na vitamin D3 anay, no? Para sa mga kaaksyon ta, nagasuporta ni sa mga katulanan ta, kagang immune system naton, ginapabakod yaman sini, kag nagabulig man sa healthy blood pressure naton, no? Life extension na vitamin D3, ang calcium sini, contributes man ni sa normal muscle functions, kagang vitamin D, isa man ni sa mga panormal, sang absorption, utilization sang calcium, and phosphorus sa aton sini nga lawas. Life extension na vitamin D3, mga kaaksyon, may libre nga konsultasyon dira sa product center sa Life Extension Clinic dira sa GST Ban Building, Lacson, Burgos, sining syudad sang Bacolod. Kag pwede ninyo ini mga kaaksyon mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butik. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Katuan taning balita gikan sa ato sining nga mga out of town reporters sa Sagay City, si Aksyon na Roger Gote binimay kang tanan sa top 2 most wanted person nga nagapangatubang sang kasong pagpatay. 28 na katuig ang nagapanago sa aton sining nga kasuguan, pero arestado sang kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gote. Aksyon Roger. Action Rex, tigayan nga arestar sa mga katapos ng kapulisan sa siyudad ng Sagayan, isa ka top 2 most wanted person nga sa diin mga alos 28 na katuig nga nagpanago sa iya siling nga kaso na ginatubang ang kaso nga murder o kung pagpatay. Dakop sa kapulisan ka ginarestar ini may mga lasjes ang takna siling lamang adlaw Lunes sa bahay siyang Crossing Gerald sa Barangay Bato, siyudad ng Sagay. Ang suspect kilala ini sa kay Eduardo Patricio E. Fernandez alias Edie, 65 anyos ng edad, kag residente ini sa Purok Paglaom, Barangay Bato sa among siyudad. So sa report, gin-serve ang warrant of arrest kang Sagay City PNP sa warrant sa Puerto Section sa pagpamuno ni Police Staff Sergeant G.C. Arnado sa idalom sa supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Ang among kaso kagin issue may criminal case number 1324-S. Kang kaso ini sa rasulina nga murder nga gin permahan pa ni Honorable Judge Renato D. Muñez, ang presiding judge kag retired nga judge sang RTC Branch 60 sa nga mga tirion. Ini ang nakapit sa Hunyo 28 tuig 1993 ang petsa sa warrant of arrest kag Nobel recommended ang nainabitan nga kaso. Yara karon sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility ining suspect nga si Eduardo Patricio kag ginapatigayon ang pagpa-examine sa iya kaina sa iya sining physical lawas kaya naging good physical condition naman. Yan ay nakahulong siya karon sa Sagay City PNP. Report ikan sa sirad sang Sagay sa atong sini mga kaaksyon daliin man kamo sa Pinas, lambuton kamo sa amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutem nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Roger Gotib. Kadtuan tang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya. Suspect sa pagpatayo sa Manugkahoy sa Barangay Buenavista sa Banwa sang Calatrava na kilala na. Yaring detalye upod kay Aksyon Nelson Patinio. Yes, sa aksyon na Rex, nakilala na sang Calatrava Police ang mga sospitsado sa pagpatay sa Inocencio Buloy, 33 anyos ang Sitio de la Rosa, Barangay Buenavista, kag Inocencio Labos, 24 anyos sang Purok Abocado, Barangay Buenavista. Damlag pa ang mga biktima ang maigo sa ulo kag lawas ni gamit ang 12-gauge shotgun samtang nagasakay sa ilang motorsiklo.
Ang mga kapulisan sa investigasyon na Aksyon Rex nagwa nga land conflict ang motibo sa pagpatay sanday baloy kag labos. Ging kilalaman sang kapulisan ang matudtuod nga ngalan sang suspitsado nga si alias Lasio nga nagaistarman sa among nga lugar. Kag hindi pa mapagawa sang kapulisan sa publiko ang matudtuod nga ngalan sini. Sa karon padayon pa nga ginapangita sang kapulisan si alias Lasio kag ang kaupdanan sini nga nagpatay sa duwa ka mga biktima sang Disyembre 11 las 7 sang gabi. Naga-aksyon gikan diri sa Calatrava Police Station, Aksyon Nelson Patiño. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, dagang salamat Aksyon Nelson Patiño sa iluhantang balita ni Aksyon Arlo Ticar gikan sa ika-3 distrito Cloa Holder ang nagapilar kon tani yan ang makuhang dutahong ginaward sa ilasang gobyerno. Yaring kaundan sa report. Upod na kay Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Isa ka Cloa holder sang dutang nga ganapanagihan sang pamilyang Marabilia sa banwa sang Ibi Magalona, Negros Occidental ang nagapilar sa karon nga kuntani pagkatapos nga matapas ang tubo sang arendador nga si Mike Inuhales. Ang iya sini nga duta iya na nga makuha labi na ang 832 square meters bilang kabahin ini sang 3 hektarya nga gin-award sa ila sang gobyerno pinaagi sa Department of Agrarian Reform. Suno sa kay Arcelito Espanyola nga isa ka trabahador o trabahante sa Hacienda Lolocon nga ginapanagihan ni Anay Herminio Marabilia tuig 2013 pa sang o kon tuig 2013 pa sa ila gin-award ang kapin sa 34 hektarya sang duta sa kabilugan nga 36 ka mga benepisyaryo apang tob-tob sa karon wala pa nila ini mapuslan ang duta apisar nga ini ginbakal o bayaran na sang gobyerno pinaagi sa Land Bank of the Philippines. Dugang pa ni Espanyola nga nagapangidaro na karon sang 68 anyos nga kuntani samtang buhi pa siya iya panginpuslan ang duta sa kahadlok nga ini siya manginkaangay man sang iban nga mga benepisyaryo nga nagtaliwan na sa kalibutan diin wala nila maangkon ang ila sini nga duta. Ginasigahom ni Espanyola nga tani sundon sang pamilya Marabilia ang layi kag ang mando sang gobyerno samtang iya naman ginalauman nga panindugan ni Mike Inuhales ang iya hinambalan nga pagkatapos matapas ang tubo iya nga igahatag ang duta nga nasulod sa pag-arindo para sa kay Espanyola. Reporting live from EB Magalona, Negros Occidental. This is Aksyon Arlotica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man bahin sa Pilipinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Arlo Ticar. Problema sinisang mga kaaksyon tang balatian gido. Balukang constipation, amo ni siyang mother of all diseases mo, amo ni siyang iloy-iloy sa mga balatian ang constipation ngini, no? Ariyo may gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us
number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Padayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang palangga Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo
For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ito sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad. Salamat gid sa inyo sining pagkigupod. Buwas naman kita kinit anay mga kaaksyon. 12 diyas lang nabili no? Kag Christmas Day na, kag 19 diyas na lang ang nabilin before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dili Ginamang Madugay upod kaaksyon wal masugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!